Okay, may pon. Welcome naman tanan nga kaabyanan, no? Diri sa aton na talingawan, diri sa aton YouTube channel, Pirot Haranista. Kaga sa subong, ihalagad ko sa inyo ini sa kabanon kay karon may ara kita nga duha ka guest nga ako nga duha ka anak aride. Itawgon ta siya karon pero antes sila magpahalad sa inyo, ako ana ang magadulot sa inyo sang isa nga ni kaambanon nga atong nga bag-o nga gindiho, no? Agaga amon niya ini nga ambahanon, no? Wala naton ini gindihon agud gubon ang mga produkto, negosyo o kung proyekto sang mga diskubirer, no? Kundi gindihon naton ini bilang pagpahanumdum sa mga pinalangga naton nga mga pamatanon labi na gid sa tanan nga mga gamers, no? Kaga yari ang ambahanon nga nagatigulo mag-isip-isip. Mag-isip-isipon lang. Antes ko ini ang bahon sa inyo, pamatian yung ginanay ang iyang mga kaundan sa sining ambahanon nga nagatigulo mag-isip-isip. May isa ka kahoy nga anunang dito kag nanubok sa higad sang dalan, magkapa ang sanga ang dahon madabong, tawong makaagi gusto magpasilong. Ginapasilungan sang mga pamatanon nga nagalingaw-lingaw sang kaugalingon, inil na sa adlaw, inil sa kagatihon, kag ginakalimtan pati ang pagkaon. Lumipas ang adlaw, si mana binulan, mayarang nagpatyag na hindi mahangpan, galingin ang uluga, ilab ang tiyan, kay kulang sa tulog, wala singkinanan. Gindala sa doktor ka, ginpakonsulta, iya balatian, ulcer kag insomnia, wala man mabulong kay wala sing kwarta, nga sarang ibatas ang mga risita. Ining Mobile Legend, isa lang kahampang, iniging disenyo nga lingaw-lingawan, apang ang resulta perwisyo sa ginikanan, kay hindi masuko mga kabataan. Hindi man mapasol ang sayantipiko nga mong nagdeskubri sa siningan negosyo, yara lang sa aton ang pagpaino-ino, palapadayon ang aton opisyo. Mag-isip-isip sang dapat hinuon, samtang timplano pa para magdesisyon, yara lang sa aton ang pagpaino-ino, palapadayon ang aton opisyo. Yara lang sa aton ang pagpaino-ino, palapadayon ang aton opisyo. Okay, nguya to ang aton ambanon, naging dulot sa inyo. Kaga ginisip-isip mo nato na antes magdiyon-diyon, no? Gintiguluhan nato mag-isip-isip gid, no? Okay. Okay, tawgon ko gali diri ang aton nga no, na mag-guest sa sining aton nga kalingawan, no? Pirot Haranista diri sa aton YouTube channel. Ang akon anak, no, nga subang kung nadumduman ito sang una, ang nagaamba sa tong barumbado ay pag record namon sa Manila, gamay pa sa to siya, no? Ti subong, bata pa sa to siya mo. Ti subong, tatlo na kabilog ang bata niya.
Ari gali ang akong pinalangga nga anak no masubang si Reggie Pichilier. Ang bahanon niya nga droga-droga. Mo nang dulong niya sa inyo. Okay, Je, dali na nanay. Okay na? Hapon sa radyo Usay pagkanay kagignapanan Amo na karoon ng nag-auso Apang hindi man natin mabaso Ang aton gobyerno Druga, druga, druga Marijuana, kuking kagsyabo Lumapla kang piligruso Nanginda ko, idna problema Sa may syudad, banwa, kagkalayo Ang pagdugi sa mga sindikato Dapat git natin pasalamat Mga alagad sang kasuhan Isang delikado ang kahintanan Wala gabiya sa katindanan Anong lang abis ang atong gobyerno Kaysa lawayong gidang Pilipino Hindi gid madula ang mga bisyo Kagpaghalin sa pariho Druga, druga Marijuana, kuking kagsyabo Ikaw ang halik sa mga tao Seryo, seres not ser Dunugin na ninyo ang buhay nga hindi maayo Dapat natin pasalamat mga alagad sang kasuhan Isang delikado ang kahintanan Wala gabiya sa katungganan Anong labis ang atong gobyerno Kaysa lawayong gidang Pilipino Hindi gid madula ang mga bisyo Kagpaghalin sa pariho Druga, druga, druga Marijuana, kuking kagsyabo Ikaw ang halik sa mga tao seryo, seres not ser Dunugin na ninyo ang buhay nga hindi maayo Okay, no? Amuyat to no, ang atong ambahan nga ginadulot sa inyo sa atong asang anak mo si Reggie, no? Kudigo, no? Ari ang ambahan ng nagatigulo ang virus nga peligroso. Ano ay handang madaan naton sa masunod nga henerasyon kay ang lakat sa aton panahon nagkalala ang sitwasyon
dapat naton nga protektahan ang buwas damlag sang kabataan kaysa hindi naton mabaktan nagaabot ang kalalatan. Maghalong bigkak mag-alerto sa virus nga piligroso kay kung hindi kasing maayo madula ka sa kalendaryo. Dapat gid nga magpanghawan sa palibot sa aton puloy-an, protektahan ang kabataan sa mapintas nga balatian, kag hindi gid magpabuyan-buyan kung ang anak ginahilantan, painom gid bulong kag sibilan ang panugyan gid sa kadamaan. Dapat naton nga protektahan ang buwas damlag sang kabataan kaysa hindi naton mabaktan nag-aabot ang kalalatan. Maghalong gid kag mag-alerto sa virus nga piligroso kay kung hindi kasing maayo madula ka sa kalendaryo. Maghalong gid kag mag-alerto sa virus nga piligroso. Okay, na amoyat to ang ating ambahanon nagindulot sa inyo. Pasensya ko kung may kubigo kita kaya basta bago naton nga kuan hindi pa na naton sila nga matudok ginaton anay sa atong memorya. Tiyo kisa kasi malipat ha. May kudigo lang anay. Antes naman kita gali no. Yari naman gali. Tawgon ko naman ang akong anak, no? Nga si Juben nga magadulong naman sa inyo sa isang tambahan, no? Nga nagatig ulo ang gin 1, 2, 3 mo ako. Kaya wala pa ni naton makuan sa YouTube mo. Te damo siniyang naga-message nga kung pwede maambako na mo gid-prepare ko gid man ni para atani siya. Galing hay lugar nga pag-record ko dito sa Kwan sa Santa Barbara. Wala di siya dito sa Manila. Te dugay naman siya kapuli. Amo ni nga ay ti para siya, para gid siya. Siya madulong sa inyo. Amo na nga nagasiling kamo nga kung tani nga ikantahon ko pay ginahulat ko gid siya. Yari siya para sa ambahanon nga nagatigulo gin 1, 2, 3 mo. Sa aking balon na 1, 2, 3 muna lagi ako. Ganun lang sang mangnahan dun ko nga gin 1, 2, 3 mo ginuhus-huhus ko ang tanan ko nga pagsali wala pagiging paamo ngayon mo lang ginpasao kanami gid sang imo gintulong tugtog buhit ikaw magkauno kanubong lang sang akong pagsali
Kusog lang sa rami, ginbuhos-buhos kugi ang tanan ko nga pagsali. Wala ko gikinpaamo nga imo lang ginpasao kanami gid sang aton na liga katamo isang imo ginpanaan nangako ka nga imo nunga nalipay gid ining dughan apang likom sa akong hibalo na 1, 2, 3 mo na gali ako kanugon lang sang mangahan dungko nga gin 1, 2, 3 mo kanugon lang sang mangahan dungko kay gin 1, 2, 3 mo gin 1, 2, 3 mo lang ako gin 1, 2, 3 mo lang ako. Okay, kamuyat tulong isa kambanon nga nagatigulo ginuwan to pre. Kaya lain say gin keyboard ko wala siya ka practice. Ha, sige. Sige ya pagit. Okay lang. Paguli sa itong ambano, no? Nagatigulo, ginuwan to trim ako. Yari gali, dugangan ko no lang sa isa kapag ambanon bilang pangatapusan ng ambanon, no? Kaya ginapangabay din nga ambanon, no? Nagatigulo, Pilipinas ang luwason. No? Virus nga labing dalitan nga nagdala sang kalalaan ang halit mo sa kalibutan ginsumpa sa mga katauhan Pilipinas gahilibion sang nadangtang sang Pilipinho halos tanan masinulubon imor man o manggaranon adlaw-adlaw, gabi-gabi, wala sing mahimo kundi magtangla sa langit kag magpangamuyo O Diyos namon nga maluluy luwasa kami tanan sa mga kalalaan upod sini nga ambahanon ginatandog ko ang balatyagon dapat gid maghiliog yun kag mag-isa ang Pilipino
magampo gid sa Ginoo nga kita ang sa pupuhon sa mapintas nga COVID-19 Pilipinas ang luwason. Adlaw-adlaw, gabi-gabi, wala sing mahimo kundi magtangla sa langit kag magpangamuyo. O Diyos namon nga maluluyon, luwas sa kami tanan sa mga kalalatan. Upod sini nga ambahanon, ginatandog ko ang balat yabon. Dapat gid maghiliog yun, kag mag-isa ang Pilipinhon. Mag-ampo gid sa Ginoo nga kita ang sa pupuhon sa mapintas nga COVID-19 Pilipinas ang luwason. Sa mapintas nga COVID-19 Pilipinas ang luwason. Okay. Shout out nila o gali dira pag ginahalag ko dito sa kaya Pastor Bubot dira sa Barangay Bulok, no? Ano ganing at church sa? Jesus Mighty Redeemer. Sige lang ha. Okay, Pastor, ngayong hapon lang. Siguro mayo to kayo nagka-message ka. Okay, diri lang anay kita kutob. Kaya ini upload nato ini sa YouTube. Sa buwas, yara naman kita sa fan page na to, no? Makuha naman kita, ma-live. Ay, diri alang-alang ta mag-live di. Okay, diri lang anay kutob. Madamong salamat. Mayong hapon lang sa inyo tanan-tanan.